serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:33. This time check. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat, Bulig, Aksyon BBB in short, magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-24 ng adlaw or petsa sa bulan sa Agosto tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Liwat kita nga magainop dalay. Tubtob kita sa taglalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ang duwa ka adisyonal nga Delta variant diri sa Bacolod, yatong isa ka bata kag isa ka 40 plus ang pangidaron taga Barangay Villamonte kag taga Barangay Bata ning isa ni, pero ti daw mayo naman ang kondisyon pila ka adlaw man kag ti kahapon lang nagwa ang resulta, pero mayo ng kondisyon nila sini mga kaaksyon. Daw anom na ka mga Delta variant ang nakasulod diri sa siyudad sang Bacolod based sa report sang DOH. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sige, importante nga magsundon talang ang health protocol nga ginapatuman sang gobyerno, mga kaaksyon, kag kunyara kita sa gwa sa aton sining puluyan, dapat nagka-face mask, social distancing kag face shield ang aton sining himuon mga kaaksyon para siguradong sigurado hilway kita sa anuman sining balatian o kung kagaw nga naghahana sa pagtapik sa aton sining
lawas. Kamusta ato sining nga mga kaaksyon niya sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Nubo-nubong kaso naton sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man ang ato sining nga mga kaaksyon dira sa oriental side sa Negros Oriental. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayon ta nga oks lang kita sa sining mga inoras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ang iban sining sa aton ginasigahom tang preparar na sa palanyagahon sa sining udto kay tig palanyaga na dugay-dugay maigma na taten dugay-dugay mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalagad. Nagapangamusta kita sa aton sining mga kaaksyon sa isla sang Panay sa Guimaras, syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo, sa Rojas kag Capiz area, sa Aklan, Kalibo, Antique, mga kaaksyon. Liwat kita nga magainop danaya sa sining udto sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Manginkawpod ta ang balita gikan sa reaksyon na Marlon Hinavia. Ini may kang tanan sa 9 milyones pesos nga proyekto sa idalom sang Development Fund for Tourism ginbuksan na sa syudad sang San Carlos. Kagiban pang mga balita sa Kapitolyo karon dugay-dugay mga kaaksyon samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa Bacolod, isa sa 3 ka LGU sa Western Visayas nga padalaan sang machine para sa vaccine passport. Kalakipan mga kaaksyon sa BCPO nga balita ni Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa mga kapulisan nga gin-augment sang PRO6. Wala sa gihapon na balik sa BCPO. BCPO ginako ang kabudlayan bangod sa kakulang sang tawo. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, amay sang babayeng NPA nga napatay yara sa Dakbanwa sang Silay. Kag-aktibo nga kaso sang COVID-19 sa kapulisan sa Negros Occidental Provincial Police Office, duha nagid lamang. Yehe! Mayong balita na. Samtang sa patrol nga balita ni Aksyon Eden Abuso, dugay-dugay, 62 sa 85 ka mga MSMEs nga aplikante sa safety cell approval na sang DTI. Or approve na sang Department of Trade and Industry, mga kaaksyon ang 62 ka mga aplikante. Pagkaroon tara mga kaaksyon plus ang iban nga mga balita gikan sa patrol. Kalakip man mga kaaksyon sa balita naman sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa sining van nga nagabiyahe Bacolod padulong sa Escalante, nagbunggo sa pader. Driver kag isa ka pasahero pilason mga kaaksyon.
Kagiban pang mga balita karon nasyonal diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:43 ang aton oras, mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta, daligi lang ha, karon dugay-dugay mga detalye sa aton sining mga balita, upod ang ma-report sa aton sining mga action reporters. Mahinang kalaban eh. O, sige, sa may mga plan, gahuna pagpanyagan ha, sa mga kaaksyon ta, dugay-dugay pangtirahon ta na, no? Sa mga kaaksyon naton nga nag-share kag nag-likes sa aton sining program, lihog lang ta i-like kag i-share mga kaaksyon. Kay tirahon ta na dugay-dugay mga mensahe ninyo. Plus ang mga kaaksyon ta via www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton via Aksyon Radio Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang. Kaya rin ang resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw sang Martes, August 24, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yaring resulta sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw 16-29, liwat 16 and 21 o 29. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige, pang tirahon ta ini mga kaaksyon, no? Daligid lang, kay pang plasta ta ni anay, ho? Parang mangin mayong panikay-sikay ninyo, no? Dali lang. May lang pamati, sa kay Mary John Di Mayo, no? Mary John Di Mayo, salamat gid kay Rene Kasaklang, salamat gid Rene Kasaklang, kay Gian Resicio, Jocelyn, salamat gid, no? Thank you gid sa inyo sining pagpakigupod. Kagiban pa naton nga mga nag-share kag nag-like sa sang aton sining programa. Paring Lito Hipaya ara man sa linya naton. Salamat gid paring Lito Himpaya, no? Paring Lito Hipaya. John Diamante, no? Malang pagpamati John Diamante kay Lilia Manseva, no? Lilia Manseva. Sa kay George Gargasiran at Tia Kim Eriman, kay Dan L. Jusana, kay Rodora Sicoya, kay Los Vemendabon Hibod, salamat gid Los Vemendabon Hibod, no? Pelton Lipora, kay Zes Valdez, Pia Prasel Lobaton, salamat gid Prasel Lobaton, kay Nens Tahom, ano nini paring Nixon Tahoman, si Nens Tahom, Sarah Jane Bigasa, Josephine Paro Alarcon, Micaela Gamilia, correct ne? Micaela, Nidilin Tabia, kag Richel Bonilia. Salamat gid, no? Sa ilota diyan ay sa piyak ko, ha? Sa kay Rosalyn Grijaldo, may lang pagpamati, Rinalyn si Hilasio, no? May lang pagpamati, Rinalyn Hilasio, Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Chubbs Mapa. Thank you so much, Chubbs Mapa. Sa kay Erwin Dicatoria Gonzales, kay Glenn Villanueva Alibo, April Joy Vinaflor Gaston, kay Niepes A. Jasmine, kag kalakipman sa kay Huma Lumina, kag Albert Salcedo, no? Thank you gid Albert Salcedo. Ayos kay Ima Yanson, salamat gid Ima. Sa kay Minchi Bungkal Apauho, Niel Brian Baloes, salamat gid, no?
Martin Gonzales, salamat man. And sakay Praselo Baton, basa ta ni Micaela Gamilyari naman, no? And likewise kay Ana Senoro, salamat gid RG Mera, no? Salamat gid, thank you so much RG Mera, and happy joy kay Rose, happy joy. Kag Rose nagapamati diri sa Cadiz LTO. Gali ka sa kay thank you gida sa kay RG Mera, no, dira sa LTO Cadiz. And Dan Josana may nga pagpamati pamilyaya sa Don Salvador Benedicto. Thank you gida. Kag sa kay John Salazar sa Binitin Morsya nga nagapamati, no? Alex Montesara naman present na siya. Joseph Nabalitan Kasag may nga pagpamati sa Kyuday Resto Cafe sa La Carlota, no? Ayos. Rodora Sequoia, salamat gid Rodora Sequoia, no? Rekanting maningin butang mo Rodora man. Rekanting ha. Niel Brian Baluwes, thank you gid. Lapoy Laps, may lang pagpamati. Milo Soberano, salamat gid from Katiklan, Aklan, no? Milo Soberano, no? Thank you gid. Thank you gid Kas. Halong lang dira sa Katiklan, Aklan. And Pelton Lipora sa Pasay, Mary John Di Mayo, George Gargasiran, may lang pagpamati. At iya Kimeriman, sa kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, sa iyang friend nga si Jennifer Hormigos Mentor sa East Homes 1, Bibing Bailon, kag Rosita Villaruel sa May Paho 2. Thank you gida. Salamat gida lin sa kay Madam Virginia San Antonio Alpenda. Kay Josephine Paro Alarcon, may lang pagpamati, Josephine Paro Alarcon. Sara Jane Bigasara naman si Lok Nicor, kag Andoy Patanaw, kag ang bipat sa barangay RSB, no? Thank you gid. Sa kay Erwin Tristisa, salamat gid, ga-watch siya sa Kabangkalan, kag sa pamilya Tristisa, Jaime Flores, kag Juanico, madamo gid nga salamat. Jovi Lin from Naik, Cavite. Thank you so much, Jovi Lin. Kay Rafi Libran, may lang pagpamati. Gian Resisio, salamat gid. Dan Josana from Cebu. Okay. Lisa Monte Castro Narciso, salamat gid. Sa kay Josie Lin. Kay Jinky Dialagdon, may lang pagpamati. Jinky Dialagdon, no? Chubbs Mapara naman. And Donna Nabarte Macario, salamat gid. April Joy Buenaflor Gaston, may lang pagpamati. Daw lang alang na ta. Sige, dali lang. Standby mga ka-aksyon. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:52 ng atong oras, 11:52 na mga kaksyon. Karon dugay-dugay ma-draw kita sang winner naton para sa SAP anniversary, no? Sa SAP anniversary sang ERB, no? Karon dugay-dugay lang may winner tadiho. Ma-draw kita mga kaksyon. Standby lang ha. Sa aton sining nga may mga entries base kamong mapilian
karon dugay lang mga kaaksyon. Karon lang dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:55 na nga tunuras. Sige, lambadahon tanay mga balita gikan sa ato sini nga mga action reporters, mga kaaksyon. Unahon tang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol. Ini may kang tanan sa 62 sa 85 ka mga SMEs, mga kaaksyon nga aplikante sa nga safety cell aprobado na sa nga DTI, mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Sa patrol, Aksyon Eden. Action Record Lambot sa 62 sa 85 ka aplikante ng mga micro, small, and medium enterprise sa MSME ang nagkapasar sa Safety Seal Program sa Department of Trade and Industry Negros Occidental. Pero kay DTI Negros Provincial Director Rachel Nopable, wala labot sa ila ahensya. Nag-aapagban sa Safety Seal ang Department of Labor and Employment, Department of Tourism, kag ang local government unit kundi inahamtang ini mga MSMEs. Dugang pa rin ng Fab Action Rec, sakop sa ila monitoring ang mga supermarket, mga repair shop, mga convenience store, construction and hardware, spa, kag barber shop. Talayag ni Nopable, magkapulig ang safety seal sa ila pag-inganyo nga magkadto sa ila mga bumalakal, bangod gin na kilala sila nga nagapatuman sa health and safety protocol sa ila sini nga mga establishmento. Lakip sa gina-check Action Rex amo ang istrikto nga pagpatuman sa social distancing, ang hinglasan nga mga banyo, ang mga washing area, ang paggamit ng alcohol, ang backtrack o kunang stay safe, kag ang iban pa nga ginapatuman bangod man sa nagapadayon na nga pandemya. Pamatinaton si DTI Negros Provincial Director Rachel Nopable. Safety seal program that DTI, just DTI, as well as DOLE and the local government, Department of Tourism, is implementing. Actually, it's voluntary program for the MSMEs to
avail of the safety seal. So for DTI, ang amon niya nga area or MSMEs that will be provided with safety seal include mga supermarkets and groceries, retail shops, convenience stores, construction and hardware, spa, and barbershops, daw mga amo na. While the other, like the mall, restaurants, and all the other business firms will be monitored and provided by safety seal by the local government unit. Balita halin sa Pacol, ang Aksyon niyo, Aksyon Eden Aboso, una sa Balitang na sa Aksyon. Sa Pacolon, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:59 na ang aton oras diri sa aton sining pagpangalaga. Sige, antes kita dugang naton nga mga information diri kita na iho Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Sa nga tusling nga winner, ari na mga kaaksyon, standby na, basikon ng cellphone nyo, hinay pa, volume nyo para mabatian ang ring. kung wala garing, wala gid chansay. Sige, daligid lang mga kaaksyon, standby. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat. Kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Ayos mga kaaksyon, yari na ang ato sining winner sang 500 pesos sa anniversary sa ERB mga kaaksyon. Tubtub pa ni Agosto 31, pagro check ninyo ang nagaring sa cellphone ninyo. Ari na nga ato sining winner. Hello, mayong udto. Hello, mayong ugto. Mayong udto man, pila edad mo? 50 po na, sir. 52-52, correct ne? Oh, gakadlaw ka. O, taga-diin ka. Taga Parauno, sir. Talok, Bago City. Taga Parauno, Talok, Bago City. Dining Parauno man, na sa may distilleria, masulod ka na. Masulod ba na, sir, sa 13:30? Oo, 13:30, dara na, sa Parauno. Oo. Okay. Sino ngalan mo lihog, madam? Si Gima Galia. Jimmy Gima. Galia ne? Oo, sir. Gima Galia, 52 anyos, taga Barangay Talok, Bago City, no? Gapamati ka sa Aksyon Radio, madam? Oo, sir. Halin nga sa aga sa magabi. Ati, okay. Tilawan ta. Kundi tapos kay Fred Salanga, may newscast kita. Ang las 8, tob-tob las 9, imidya nga programa. Ano ni nga program kag sino ni gangkor, madam? Si Artay Hopon. Ba, anong program niya?
Ang puto lang ko sa karaklan ko, ano nga kan basta si Artay Hupon. Ba, ginatandaan mo lang alam niya. Pero program niya, why mo ginatandaan? Baka dami man sa radar mo ba? Aksyon Hotline. No? Aksyon Hotline, si Aksyon Artay Hupon ang on-board sina nga programa. Di ko mo nagdaog ka sa isa ko kapamangkot sa wala ka kasabat sa isa ka pamangkot, ihatag ko sa imo ang 500 pesos. Congratulations, Madam Gemma Galia. Anong mensahe nato? Anong ato sini mapalayag, Madam Gemma? Sa tanan nga naga palamati, magpamati lang kamo sa aksyon kay may mabatonid ka mo. Amo na magpamati. Kung wala mabaton, hindi magpamati. Mamati man Oo, gihapon, sir, Sige, Madam. Salamat din. Congratulations, Madam. Sir, salamat. Sat sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Matulog. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sat sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Matulog. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, congratulations from Barangay Talukto si Madam Gemma Galia ang atong sining winner sang South Anniversary sa ERB, mga kaaksyon. Pamati lang kaya hasta pa rin August 31 siling kumo. Ti damo-damo pa kita mga winners ang 500 pesos nga ipanagtag sang Aksyon Radyo Bacolod. Kadto ang tanang dugang nga balita sa sining Toho si Aksyon Dale Salazar ga standby. Balita naman sa Bacolod City Government Center, ini may kang tanan sa Bacolod, isa sa 3 ka LGUs o kung local government unit sa Western Visayas nga padalaan sang masyino para sa vaccine passport. Ano siyang vaccine passport man? Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex, kudo nga bulag sa Agos, pinapaabot sa Bacolod Emergency Operations Center o EOC nga may rasang machine nga padala diri sa may syudad sa Bacolod para ini sa paghimo o pag-imprint Action Rex nga vaccine passport. Ang vaccine passport, according kay Bacolod City Administrator M. Ang Executive Director sa EOC, Action Rex ang usaron in kaso gidman nga may sa mga pumuluyo nga luyag magbiyahe sa abroad. Ilabi na nga ang mga pungsod ang nag-require sang vaccine na passport. Action Rex, ini siya ang nagaunod sa ngalan ting takatawo kung ano nga brand sang COVID-19 vaccine ang gin-inject sa ila kad kung saan-o nabaton ang first and second dose. Action Rex. Kay may mga pungsod nga hindi magbaton sa Sinovac, hindi magbaton sa iban nga mga vaccine Dale mo, may mga Pfizer lang yung gina-required, Moderna do, mulang na bla something do, mulang na Aksyon Dale, di ba? Yes, Action Rex. May mga pungsod na may rasang preference kung pero kung China ka nga pungsod, sigurado ba tunon gidyang sa Sinovac? Correct. Kay dito Action Rex. Ilaw ang produkto mo. Action Rex, damo man sa mga pungsod ang nagabaton sa Sinovac, nga pwede kayo labatunon. Bisan na Sinovac ang imotuling vaccine. May ara? May iba nga pungsod. May ara pungsod? Yeah. Daway guro Why pungsod nga nagabaton sa Sinovac outside Philippines? Why isang nagabaton? Ambot ko mayara sa iban pero tipang-insindi ko daw negative, Moderna ang laban gid. Mga Moderna, mga Pfizer, mga Johnson. Gani? Mga bakuna, Action. Passport. Kautudutod ka na Action Dale, Kautudutod ka na?
Yes, sa vaccine passport action Rex, mabutan dira or ma-indicate ang ngalan mo, ano nga brand sang COVID-19 vaccine, ang inject, kag ang petsa no, sang first kag second dose sang bakuna action Rex. Kaya according kay City Administrator ang mga data sang COVID-19 Vaccination Council kon COVAC, amoy ni silang magahatag no sang database sa Bureau of Quarantine o kon BOQ. Ang BOQ amoy ni silang mag-imprint action Rex ang vaccine passport. Pero kung wala ka man action Rex ang tinutuyo nga maglakas sa ibang nga pungsod, di okay man lang na. Pero kung mayroon ikaw sa mga appointment or kalatuan, like ikaw OFW, kinahanglan nga magkuha sa vaccine passport. Dito may Western Visayas, 3 according kay City Administrator ang ka mga local government unit ang pagatagan sa renewal kabi Dale? Yes, Action Rex. Samo pa na ang ipapanaog ng mga guidelines, Action Rex. Oo, kung for example, kung nakasakay ka nabi or nakakadto ka na sa ibang lugar to tapos nagpauli ka, di pagbalik mo, ma-renew ka, passport mo. Ambot kung ano pagidang pila ka kwan sina requirements sina Action Dale? Yes, Action Rex, wala pa dito sa final nga guidelines nga ginapapanaog ang Bureau of Quarantine. Kay amo na siya ang agency ng gobyerno ang assigned no sa pag-imprenta, only authorized na mag-imprenta sa vaccine passport. Ang iban, meanwhile, samtang wala pa. Ano ganin nga mga LGUs ning padalan vaccine passport ni? Aklan, Iloilo City, kada syudad sa Bacolod. Tatlo ka mga areas. 3 pa lang so far, no? Kay hambal sa City Administrator, kay ang vaccine passport may QR code ni Action Rex nga once mala i-scan, makita dira sa system or gadget nga ini siya vaccinated kag bunubudlay sundon or budlay siya bla mapeke. Unlike sa vaccine card naging issue sa LGU nga pwede pa siya Action Rex nga masunod, kumbaga ma-replicate. Pero yung vaccine passport niya tumanin ka stricto ang pila bayad sina? May nabasaan kitang article sa National News, mga 350 to Action Rex ang ginapaprocess sila. Kaya sa subong, pwede yaka-process dito sa may MOA, sa may Manila, sa Mall of Asia Arena sa Manila, kag sa may Cebu Action Rex. Amo na siya ang mayara niya sang gina-roll out or pwede na maka-apply para makakuha sa vaccine passport. Why na iya online nga transaction or process ka hindi online? May Action Rex sa online. Pwede ka pwede online. Makapa-appointment sa kumbaga. Sino ba lang ang magawad? Ikaw sa passport, makapa-appointment ikaw kung iningat at sabi at least siya or pwede pa hanga may mga available nga slot Action Rex pwede ina, no? Pero dito sa masyadad sa Bacolod so far, kaya mo na siyang ginahulat no sang LGU according sa City Administrator. It's either sa subong semana or pero for OFWs lang na Action Dale? Hindi Action Rex. Pero kung kinahanglan mo nga magpadulong sa ibang nga lugar nga sa ulihi. Bakasyon nabi si Action Dale, mabakasyon sa US, pwede ka na kapabaksin. Yes, vaccine passport na magkuha ng vaccine passport. Kaya hindi mo na pwede nga i-presentar mo ng Muslim vaccination card. ang ginaminate mo na vaccination card, hindi niya pagbato ng Action Rex. Kaya ang World Health Organization, ang gina-recognize nila kung ginakilala niya kung sa plane ticket mo dito antes ka makasunod sa specific na pusod dapat meron ka din sa vaccine passport na muna siya ang ginakilala or gina-recognize sa World Health Organization. Ano ang dugang nga palayaga ni City Administrator Emang? Soon, nakita sa tinatawag na vaccination passport, which is being issued actually by the Bureau of Quarantine. Kinanglan na magbiyahe later on internationally. Ang manug-amot na ang machine natin dito sa Bacolod. For now, pwede ka ka-apply sa MOA, sa Mall of Asia, sa Manila, or sa Cebu. But may manug-abot kita nga machine anytime now
kag masugod na processing sa vaccination passport dito sa Bacolod. Bureau of Quarantine. Sila na ang ga-issue kag sila na ang may machine based on the data nga halin sa aton vaccination council. Before the month ends, that's what I am hearing, kay ginapaabot na gilang ang machine manug-up na kono. It's due for delivery anytime now, maybe this week or next week maabot na din. Actually, for Western Visayas, 3 na ka-machine. Okay. Ang isa is ibutang sa Aklan, ang isa sa Iloilo City, ang isa diri sa Bacolod City. Action X na kapyan, si M ang once na mag-aabot ang mga machine, mo na i-verify at Action X kung balang iba ng mga LGUs dili sa may network occidental, pwede man sila bala maka-apply dili sa may syudad sa Bacolod King sa diri gas station, ang machine nga mag-implement. Ti ang Negros Occidental, wala yasang manugabot nga machine Daxon Dale? So, for mo pa ang Action Rex, ang gin-announce ang City Administrator, 3 pa lang. Actually, ang Negros Occidental, meron sang Bureau of Quarantine Office, Action Rex, no? Si Dr. Tabuga, kung hindi ko magsala. Mayari kita dito sa Bureau of Quarantine? Yes, Bureau of Quarantine Negros Occidental. Mayari kita dito Action Rex. Kung madumduman, na kung mga barko, iba niya pong sodra sa mga bread ko, kinanglan, nagsasadban sa mga health and safety. Nag-doble actually ang problema sa mga kauturan tang nagtrabaho by abroad mo. Ining ila to kompanya ga problema. Ang diri sa ilang pagkuha sining mga requisitos, mga requirements, Black Sondel daw mo ng mga problema gid nga ginapangatubang sa mga OFWs nato, mga nagaobra sa barko bla, sa mga simanta nga mga kauturan bla. Correct. Pero sa mga pusod na Hong Kong, nga gina-recognize nila nga samtang wala pang vaccine passport, ang gina-issue nga vax certificate sa Bureau of Quarantine, gina-recognize nila temporarily samtang na gina-recognize sa din? Sa Hong Kong, Hong Kong? Gina-recognize nila, yes. Gina-recognize nila ang vaccination certificate na gina-issue sa Bureau of Quarantine Action Rex sa mga tibat po ng mga OFW na magabalik na sila nga trabaho dito sa mga isa record ni Councilor Etrella Salanga, out of 11% sa mga din na buligan sa may mga 3% na Action Rex sa mga bakalod ng OFW ang nakabalik na sa pensa nila employer na tiyan mo sila napakunahan ang ibang Pfizer vaccine gina-acquire sila na may piyado ang iba na Johnson Action. So, na itong certain requirement nga gina-ayo sa katao para lamang tugutan nga makasunod man sa ila nga pungsod Action Rexa. Sa mga action, talaga kung saan itaw ng action, sa mga production na rin. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Di mayo man niya. Ang problema kung saan umabot, basta siling ni Administrator M.Ang manug-abot na basi within this week or next week, no? Mayo man kay bisan paano magkagamit na gilayon sa malapit la ining vaccination passport, pero ting problema naman sa magwa ang ila sining kompanya kung mabaton pa sa ila o kung may bakante. Ay depende sa giapo, no? Marusadya ka damo sa mga simanta, mga kauturan tang nagaulubra sa abroad. Ari diri subong sa Bacolod kag Negros Occidental kay ti wala pa man sang obra nga nagahulato sa ila kadamo gid mga kakson. But importante bisan paano maridi tarang mga papilista okay gid na. Kay anytime basi magtawag ang kompanya, ready na, handang-handa na kita mga kakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pagkatapos ang balita ni Aksyon Dale, sa iluhanta ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. No? Inimay kang tanan sa 9 milyones pesos nga proyekto sa idalom sa
Development Fund for Tourism ginbuksan na sa syudad sang San Carlos kagiban nga mga balita sa Kapitolyo. Yaring informasyon, yaring report ni Aksyon na Marlon Hinavia. Aksyon Mar? Aksyon Rex, bali blessing ceremony kag soft opening ang ginapatigayon sining ginatawag nga Infinity Pool. Dira sa may surod sa People's Park sa surad sa San Carlos Negros Occidental. Kung tani ang una sa nga schedule sa aktibidad nakaschedule kung tani nagligad nga April 2020 o galing na labutan kag nag-suprer sang ining COVID-19 na pandemic pandaran nga wala ini matigayon. O kahapon sang hapon ang official kon ang blessing kag nga soft opening napunuan mismo ni Mayor Renato Gostilo. Ang balor sang saring proyekto 9.1 milyones ka pesos. Ang proyekto na paidalom sa Development Fund for Tourism 2018 kag 2019. Ang City Planning and Development Coordinators kadalatapan pagi sa kay Architect Kembe Akabal Ursal nagsiling ang kabilugan nga proyekto bali way pagit ni makulo kompleto kag sige-sige sa gihapon ang pag develop sari kamay pila pa sari ka mga areas nga wala pang matapos gid construct no para sa itugang dira nga drinking bars kag i-expand pa ang area once nga ang dugang nga pondo maaprobahan. Aksyon Rex kay manti nagligad nga mga tinuig may punto na gitman nga 9.1 milyon prote kinakinahalan pagit sa nga dugang para sa expansion sa nga proyekto. Ang blessing gipatigayon man ni Bishop Gerardo Alminaza sa among syudad kahapon no. Tahom-tahom ang ining proyekto ay overlooking ini siya sa bahinsang si Paway Island. Yung People's Park, ginakabit man nga most visited landmark sa maya syudad sang San Carlos. Kaya sa may Kapitolyo Provincial Aksyon Rex, tunog sa mga ang istorya diri ang tanan sang saring isa bala kakilalaman nga personalidad nga ang report nag-transfer na sang iya sining voter registration. Na administrator sang syudad, si John Orola. Oo, kay manti ginakuno-kuno nga ba si kung may mga kaengkwentro bala si Gov Lacson. Tinga nag-transfer to saya sa Don Salvador Benedicto, tuod na? Ilabot to sa karon ang taga-Kumiligid, no? Kumiligid parang at least kay daw naglanog na nakaligad nga adlaw daw ay manaka-issue sa statement kag kung sa bagay bisan din man lang ta kaparehistro ya basta qualified man lang pero kung magparehistro kaya sa Don Salvador ya sang nagligad lang sa Sabado hindi sa covered ya sang role sang Comelec kaya nga magpapili ka konsyalda or nano dang pilian da sa imo da papili ka mayor da or nano di na sa qualified da. Oo. Kasi do, paras to kay Albi Benitez, blato daw gin-question man to gani si Albi Benitez ang pagparehistro niyang hindi sa qualified nga magparehistro within sa amo lang nga period ang pwede ka parehistro pero kasulod man si Albi Benitez ya sang pagparehistro ya ining isaya si Attorney John Orola laging kuno nga nagparehistro na kaligad nga adlaw sa DSB ti manuto siya sa DSB Aksyon Marlon Leman plus mayara sang pagtuda or pagpati pagid ang pila ka mga ka-aksyon tag Surex pagun mayara sang One Orola daily Facebook account. One Orola? Oo, mayara man gani Aksyon Rex logo nga nagasiling nga RUN GNO RUN. Uran na, hindi siya maran. Oo, ayhan. Kaya ang baliya, hindi siya magbiya eskilid ni Mayor Ibilio Lunardia. Naman, no. Kumando naman ang Surex naka-react man si Governor Bong Lacson nalagigan pa rin nga mga binulan. Ang yasa rin ang reaksyon natin.
hindi man napunggan kung mayara sang gusto yung Nag-text gani di Migo ko, hinubaan na siya pre nagpa-register last April pa. Amo na info ko di pre. Ay hinubaan pag do kalayo pag ito last April pa ya ko doon sa hinubaan niya nagparehistro. Okay. Sige. Ay kasadya. Check talang Aksyon Rexa, no? Kung ano ang duga pa developments na kay man kung mag Si attorney dyan, why ka issue pa statement parte sa ginapalagaw ng mga info sa iya ho. Basta ang piyo ko ya, masuporta gyapon sa iya mo. Kag mabulig sa iya sa kampanya ni Mayor Bing. Oo. Di ko magparehistro pa sa iya sa probinsya na ano pagidyang iya dito yaman. Ani man, oo, tibal antara kung mag-upisa na gid ang Rex ang filing sa Certificate of Candidacy. Okay, nasulat naman ang pila ka opisyal sang United Negros Alliance sa Conyuneg. May ara sila sang natalana nga another nga meeting. Pero wala pa sila sang patod Aksyon Rex nga pizza. Ang isa sang agenda sang saning meeting parang istoryahan ang ining daw hindi na gid mapunggan nga pag-engkontrohan ay ang miyembro to miyembro kag sang Yunega member kag Laos Negros member laban ni sa pagkaalkalde. Inaya siguro yang yun kag Love Negros siya sigurado gini by October may mga iba na nga naghambal na nga ma-declare na sila for candidacy nila mo. Tiyan mo ning balantayan niya kay daw pamatyagan ko no hindi sila mag-isaya kay Go Blackson. Oo, si Yunega Secretary General City Mayor Salvador Bading Escalante nagsiling na sa Rex nga may sila nga may ara gid nga do dabudlayan gid kami magka-resolbar may ara gid lugar nga daw dayon gid ila sa nga engkwentrohan ay may ara gid siguro sigurado gid na iya may ara gid mga lugar na si John Ogli may resort man siling ni paring Roxo sa Hinubaan gli may resort to sa sige. Oo. I-check ta na sa Rex kung di nga lugar gid na nagparehistro kung tuod gid man no. Kay diri sa Capitol tungod ti damo makita sang mga kinaistoryate nakakilala man kay Jan Orula pero hindi man gani makakonfirmar kung tuod din ang nagalabda nga balita no. Hulat pang Aksyon Rex no. Do kaya nga hulat pa kami diri sa Capitol yung provincial damo diri sang bisita subong sa talatapan rin ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. No? Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kid Aksyon Marlon Hinubia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:25 ang aton oras. Daligid lang mga ka-aksyon na. Standby na sa balita ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Eden Naboso kag ang aton sining mga out of town reporters. No? Sa mga ka-aksyon ta may TCNI. Kulang ba lang imo sining Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na naman-amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, Ayos, sige namiyaw tanay sa mga kaaksyon ta. May lang pagpamati kay Star Mayo, no? Kay Star Mayo, no? kay Vanessa Mayo, may lang pagpamati. And thank you. Salamat, padayon lang from USA. Thank you, Gid Star Mayo, no? Kay Vanessa Mayo. Kay Mr. Milili Oligo, salamat, Gid Jocelyn Song Comedia. Thank you, Gid Everlyn Miranda. Tamyaw lang pamilya Swarnada, kag Miranda, dira sa Palaka Sur. Thank you so much, Everlyn Miranda. Thank you, Gid, no? Okay. Si Mr. Milili Oligora naman. Sige. Elisa Arellano Idanyo, no? Salamat, Gid. Shout out lang sa balay nga nagapahuway ga-monitor from Takuling. Thank you so much, Elisa Arellano Idanyo, no? Thank you, Gid. Okay, sakay Andy Solidares, may lang pagpamati Andy Solidares, no? Tamyaw lang hinablos siya, happy 14th birthday sa kay Nel Santander sa Barangay Isyo, Kawayan. Thank you so much, Andy Solidares. Norma Torreblanca, may lang pagpamati kay Rona Rihida Chaba. Gaas siya kung pag-abot nga siman nga wala mabaksin din pwede. Hindi na pwede nga wala sila mabaksin din na sila kabot din dayron na dito na sa paghalin nila, halin sila sa Gwa, kung siman sila pag-abot nila sa Pilipinas i-quarantine pa na sila antes kay sulod sa quarantine area for pilada kadlaw i-baksinan kananay or
swab test kay na, tapos isulod ka sa quarantine facility. Pagkatapos, antes matapos ang imo quarantine period, i-swab test ka na. Kung mag-negative, amo na tugutan ka sa pag-flight padulong sa imo sininga lugar. Kung magpabaksin kaya, ngari ka na sa lugar mo, kag kung required magbalik ikaw, pwede ka lang kapabaksin bisan din, no? Sa LGUs, pwede man ikaw ka-coordinate. Richard Tang, may lang nga pagpamati sa Dakbanwas ang Sagay, no? Si Richard Tang. Christine Minyas Villalobos. And sakay Rochelle Magbanwa, Los Baños, Laguna. Salamat gid Rochelle. Rochelle Magbanwa. Ayos. Sakay Iboy Sarabia, salamat gid. Pamati sila sa barangay Saganga, La Castellana. Salamat gid Iboy Sarabia. Kay Joan Medalyo from Barangay Bata, salamat gid Joan Medalyo, no? Thank you gid kag regards lang da sa taga Barangay Bata. Roldan Hefty, may lang nga pagpamati. Ini si Roldan niya, gina-copy paste lang ning iya sining nga mensahe siguro ho. Kung gina-copy paste ni kung nanong plastada. Roldan Hefty, log tang mensahe mo. Okay. Tatay T.D. Rehida, may lang nga pagpamati alin sa kay Rona Rehida Traba. No? Dan L. Josana. Emilia Hiponeya, ano siya? Bori Road. Sa Bori Road. Emilia Hiponeya. Sa Bori Road. May lang nga pagpamati dira. Bori Road, Barangay Mandalagan sige. Angela Gayon Dato Castillo, may lang nga pagpamati sa Bangga Tutong 1, Barangay Filisa. Tani ako man magabutan. Okay, sang intre ko da. Thank you gid Madam Angela Gayon Dato Castillo. Carmelo Parcon, gatamyaw lang sa Sipalay City, Barangay Cartagena, Purok Isdaan, Zone 2, kay Nanay Juanita Nava. Salamat gid, no? Carmelo Parcon. Kay Jan Resisyo, si Almera Lima Lasarte, si Rodora Sicoya, okay lang kasa, Milo Soberano. Thank you gid, salamat gid kas, no? Eunice Gumban, ang Aksyon Mario, mani kalayo, mani siyang yaning kuwan man. Eunice Gumban, sa idilo niya si Aksyon Mario. Jane Solgon, may lang pagpamati. Happy 19th birthday. Sino ni Jane? Nadula na Jane, no? Nagpitik ko. Sige basi ko makapadala kami sa liwat Jane Solgon adara sa Valnwasang Valladolid, no? Ayos. Sir Alex kadlaw man si Noel Amar. Salamat gid Noel Amar, no? Donald Kabasag, may lang nga pagpamati. Okay. Aaron Tagonera from Cebu. Thank you so much, Aaron Tagonera. Elvira Hilugo, gatamya lang sa banaya nga si Livy Hilugo, watching live from Charito Heights. Thank you so much, Elvira Hilugo, no? Kag si Livy Hilugo dra sa iya sininga Bana Burns. GR Mainit Rihon, salamat gid, no? Kay Hil Javier, may lang nga kay Hil Javier, Aksyon Eric man. Sige okay. Bala na kamuda. Jocelyn Song Comedia, salamat gid, no? Gayuhom ko sa mga mensahe ninyo. Daw copy-paste lang balao. Kung si Alex Montisa pa, siling niya, Roger, Ma'am, Action Star. Arman Regalado. Mayong pagpamati lang, Arman Regalado. Si parang Arman Ay, hindi. Yeah.
Thank you, gid Ayol, Leah Younger Esquivel, may lang pagpamati from Talisay City. Thank you, gid Leah Younger Esquivel, no? Gayo home ko. O sige, daligid lang mga kaaksyon. O sige, pag timo-timo na kamo anay, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Plus 12:44. Bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining nga pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:45 may lang nga pagpamati kay John Acosta and sa kay John Basia Uraes may lang nga pagpamati kag mayong udto lang sa inyo dra no sige kadtuan balita ni Aksyon na Brian Mordenanay sa Nokpo. Ini may kang tanan sa amay isang babayi blato nga napatay nga ginaligar leader sang NPA yara na sa Dakbanwa sang Silay no nagpadulong halinto sa Ligaspi Albay kag aktibo nga kaso sang COVID-19 sa kapulisan sa Nokpo duha na gid lamang. Salamat gid no. Kay duha na gid lamang. Ayos kadtuan balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yaring report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian? Aksyon Rex kahapon sa mga alas 4:30 nagpadulong na sa Silay City PNP pining amay sang isa ka babayi nga mo ni siyang napatay nga ginaligar miyembro sang People's Army dira sa tigayon sang infantry naligad nga Biyernes ang aga sa Shinda, Raimonda, Barangay Kapitan Ramon, Syudad sang Silay. So kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate ang amay ginkilala diri nga si Pablo Tariman. Aksyon Rexa kag positibo niya nga ginkilala or gin-identify ang iya sini nga anak gid nga si Kirima Lorena Tariman. Aksyon so sunod diri sa kay Pitate ang amay nagpalayag nga gina-i-process nila ang papilis ang anak agad nga idalon diri sa syudad sang Bacolod. Kaya plano na lang sini nga i-cremate ang bangkay sang anak. Aksyon Rexa kag dalon pauli ang abo didto iya sa Ligaspi Albay. Daw mo lang ang plano sang amay nga diri na lang i-cremate ni kag abon lang dalon to sa Albay? Yes, Aksyon Rexa kabudlayan abisubong abo ni blang maglahi ka sang bangkay tiba si madugayan pagid kay
iswap ni posible kay pasyente man siya mo. So ang pinaka-best ni mo so sa kay sa pitating palayag man sa amay kay di man sa amay nga desisyon nga ipakremate na lang ang bata Aksyon Rex. Agad mas mahapos ang ila sila nga pag sini pabalik dito sa ila sini nga lugar Aksyon Rex. Ari pitati angot sini. Ano sa desisyon niya? Positively, Aksyon Rex, porusyon sang pitati angot sini, ano? So, amo naman na si Alvin o kon ka pabling, way pagidto may nagkilala, way isang pamilya na nagpadulong Taga din to ya si Ka Pabling na hindi ko taga silay na nga daw ay gisa nagkakilala da si Yao. In gani man Aksyon Rex kay na-interview to kapon si Army Major Sinon Pansito. May ginauyatan silang pangalan pero hindi nila gusto bisan sa press statement gani ni Juanito magbanwa kahapon to wa ay sila identification. Pabling lang to gyapon Aksyon Rex? Oo. May ngalan si Pansito based man sa mga returnees nga ginpamangkot nila. Pero sunod kay Pansito, hindi sila otoridad una ginhambal kung sino na siya kay hulaton gid ang pamilya nga mag-claim gin mismo. Galing paano mo na magka-claim ang pamilya? Unless kung pabalon man isang kagrupo nila nga si Amuni Kapabling na patay to ho. Kasi tani Aksyon Rex kay ang ginalikawan din ni Pansito siya basi kung hambal na to na Aksyon Bray kag hindi amo. Oo, siya mahuyan man ta kag kala na karon sang army nga mapagwa sang ngalan di amo. Pero anong disposisyon ng ni Aksyon Bray kung wala sang claimant ni palubong ni isang syudad na lang? Ayos amo na Aksyon Rex ang mga proseso sila ginaulat pila tag isa ka semana nalsamar lang ang bangkay danay. Amo ning ginahimo na sa NPA kung madamdaman dito sa mga hinubaan to sa nagligad nga wala sang may nag-claim ginapalubong na lang Aksyon Rex. Oo, kag ginagastuhan sang Philippine Army kag sang lokalidad mismo nga nag-commit nga sila na lang mismo magtalubong. Ining si Kapabling naman niya sunod kay Pansito siya posible Aksyon Bray taga Negros Occidental lagi ni siya. Galing kay wala lagi siyang pamilya pang kampante man si Pansito nga taga Negros Occidental kaysa sa kambal siya may name na kami di pero hindi lang namon namin pag-iuna kay base isala. So abo na panawagan to siya pamilya ni Kapabling at iara lang da sa Manapla. I-double check sang Philippine Army sa pamilya kay may mga army man sa lugar siguro kung taga Negros Occidental lang i-connect nila sa team sa army kag kadtuan ng balay kung matuod na. Ginakantuan Aksyon Rex sa Intel Aksyon Rex. Okay. Paano nila? Para mabalaan tagid lang kaluoy man isang pobre ni nga bisan NPA ni or napatay ni sa enkwentro ti mayo gid mabutang man ni insakto ho. Tawo man nimo. Gani. Tawo man ni Aksyon Rex mo ang biktima ang enkwentro kay dito sa nagsaka tapos sa may Kapitan Ramon. Wala gito pinakakilala sa ila Aksyon Rex. Mga pila edad ni pagkakita mo to Aksyon Bray? Mga pila edad ni alias Kapabling man? Mga 40 to 50s na siya Aksyon Rex. Okay. Dako ini nga tao Dako siya nga tao nga dito siya nakitaan sa may kilid sa mga personal belongings nila nga naglalapta dito rin siya nagakayaon nga nakatsaliko ini siya pero may mga bandolier man sa Aksyon Rex no may bulutangan ka magazine man bala kay ang Armalite to nga naka-recover sa Philippine Army siya ang nagauyat sa to Aksyon Rex si Kapabling atong babayi ato mga tao to nagambal nga di ginanamon kilala ato hindi gid man gati tag albay gani ko layo to gali ya layo gid man nagauli istorya man to sa aton nga ginpakita tang litrato
Abali daw, kilala ko niya. Daw, taga dito ni sa mo ni Marimaho. Ati sa agad siya, kaya taga-albay. Taga-albay, oo. Kaya ang background sa ring bahay, gamay lang. Former writer, Aksyon Rex sa isa man ka broadsheet. Oo, national pa. UP, diliman ni siya eh. Oo, journalista man eh. Journalist man, graduate, kag nag-shift mala political science mala mo. Forte ang personal background. Ang banay niya din subong? Ginaway pa man Aksyon may tables kung din ginang bana niya sini. Oo. Basi ato lang ko white at basi sa dito lang sa Legazpi Albay ni Bla. Okay, yung gigkadto niya na di sa Negros 2019 tala di siya. Sa pagkuan gali troubleshoot sa grupo sa NPA sa Negros Occidental. Okay. Oo. Kay mataas gid man siya ka official Aksyon mo sa NPA. So, natulatan pa, kay Pabling naman eh. Nag-action actually si Pansito mo. Kung sinang pamilya dinaabi nga nakakilala kay Pabling, ara sa Manapla Funeral Parlor siya sa syudad sang Silay Aksyon Rexa. Pagkaroon ko na ng COVID-19, kay may ari isa ka Balita Aksyon Rex dito sa Kabankalan, sining isa ka 45 anyos nga ginpatay sang iya pakaisa Aksyon Rex. Naglunta din kahapon sang aga dira sa may ukon ya sang aga sa dinhi Sitio Malagapas, Barangay Tanawan, syudad sang Kabankalan. Patay ining biktima nga si Edwin Binaluga Inides. Ano ngalan niya? Anong ngalan niya to? Edwin Aksyon Rex. Anong apelyido niya? Minaluga. B. Binaluga. Binaluga, 45 anyos. Samtang suspitsado diri sa blatter report sa kapulisan amo si John Lee Leon Benitez, magpakaisa sila. Ang biktima na edad 45 anyos, ang suspitsado 30 anyos. Sa paresayon diri sa asawa sining biktima, nagapanglakaton ni sila padulong sa nabukid nga porsyon sang Barangay Tanawan sa ila sining uma. Sa hinali lang nakabati ka lupok pagpabalikid yung bana niya gahurayad na na may pilas Aksyon Rex kag nakita niya man kung sinong suspect. Yun dala pa nila hingada sa ospital pero gintik tara ini nga dito sa arrival. Sunod diri kay pulis dito na Silgario ang deputy pulis sa Kabankalan PNP may daan nga away ining magpakaisa in short daw naga parte hinubog Aksyon Rex Tad nga tiya mo to kahapon lambatan niya ini kag ginluthang ang nasambit iyan nga suspect ron at large na sa sila nga mga tinihan Aksyon Rex. Magpakaisa. Pero nayuran tong atong pamilya hindi na nari. Gaya itong pamilya Aksyon Rex na dito gimension ang alam sang suspect pero ara naman isa tanan-tanan Rex mo ang alam sang suspect. Hindi na nari pagpabisa ng suspect na. Okay, oo. Ara binabutaw sa black. Nautod si Aksyon Brian Morden. Dali lang Aksyon Brian. Standby anay. Gikan dra sa Nokpo. May aksidente. May insidente nga pag-terror dito sa area sang syudad sang Kabangkalan. No? Balikan ta si Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian? Yes. Dali lang kay signal taga kautod-utod ra sa area mo. Pangitanay isang posisyon da Aksyon Brian nga mayo. Kay kautod-utod ang aton sining komunikasyon anong natabo ni man. Basin tubuan isang langaw. Langaw. Dahil mo lang ko di sa plunan sa Rada. Dahil siya dito. Ang Aksyon Rex, try ko na dito na pa.
Balita gikan sa Nokpo, Aksyon Brian mo na nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa Nokpo naton nga, balitang iba sinikaron sa aksyon na firing line kag sa aksyon report sa afternoon edition. May apelasyon diri si Madam Rosalie de la Cruz ga pangayo gid sang bulig, no? Kay ang ilang problema actually nagliligad ta panigin follow up, nagliligad pa nga mga binulan. Ariyo, gusto lang namon masolusyonan ang problema namon sa langaw. Langaw gyapon dulot sang mga poultry. Mantikidabo poultry dramo but nanong ginahimo sang actually may season isa mo kung tiglangaw ya ang langaw ara gina kung hindi ya tiglangaw do may bulan na sang hindi magtuhaw ng langaw mo kung mag-harvest sila daw amo na daw gadamo ang langaw. Natabo na or gaapinitin siyang mga kauturan ta sa Purok Mahirop Barangay Alyansa Bago City, no? Amo ning apelasyon nila sa taga Bago City Government, taga City Health sang syudad sang Bago. Atensyon anay problema sang poultryhan langaw dira sa Purok Mahirop, Barangay Alyansa, syudad sang Bago. Liog tatanay taga City Health, i-check nyo man ang area ninyo. Kag idangat nyo na Inday Rosalie de la Cruz sa barangay officials ninyo dira sa Barangay Alyansa. Liog tada sa barangay officials ninyo, barangay kapitan or barangay kagawad para madala nila ining concern sa concern agency. Ang City Health ninyo dira sa syudad sang Bago, Rosalie de la Cruz. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Standby sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa BCPO, inimay kang tanan anay ho sa life extension na vitamin D3, mga kaaksyon. At ang tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa Bacolod City Police Office, inimay kang tanan sa mga kapulisan nga gin-augment blasang Pro 6 sa Police Regional Office 6. Wala sa gyapon na balik sa BCPO. Ato pa dito gyapon. BCPO ginako nga may kabudlayan bangod sa kakulang sang mga kapulisan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO. Aksyon Eden. Aksyon Eden po nabalik sa BCPO mga kapulisan nga gin-augment sa Police Regional Office 6 bangod sa pagpatuman sa restrictions dalaman sa pandemya. Sa BCPO Chief of Operations Lieutenant Colonel Lester Liada, ang 98 ka mga kapulisan nga ginpadala sa tungod 16
ang wala pa rin pabalik ilabi na nga mas hinugtan pa ang quarantine restrictions sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Duga pa niliyada ang total strength sa karon ng BCPO ang naglambot na lang sa 752 kundi 55 pa direksyon rex sa mga non-uniform personnel kag ang 50 ang ginkuha pa sa syudad sa Bacolod para sa contact tracing team. Palayag niliyada sa piyagsang kakulang sa personnel nagapaguna sa gihap ng BCPO upod man sa NOCPO sa accomplishments kag compliance sa PRO 6. Nagligad na semana din patigayon ng birada semana apang may kabudlayan mangod sa kagutok sa mga custodial facilities sa police station. Mamatinaton si Kuno mo, ang BCPO, pila ka BCPO personnel nga way pa mabalik sa Dirisato now? 98 action rank. Dumudamo pa ato sa PRO 6 subong? Up to sila action rank, wala po nabalik since June 16. Mga organic member ginisang BCPO na? Yes, action rank. Ikaw mo damo, pila na lang na di ka pulis yung bilin sa aton di yaman? Amo na gano'n action rank, kasi may bago naman ito nga mandate sa ilang LGO, ginamalan sila ni Sir Liada nga mga isang bulig na mabantay sa mga quarantine facilities ng syudad. Gani? Nagapang-hands up na sila kasi wala sila sang tinawo ngay butang kasi may ara pa sa headquarters, may ara pa sa police stations, may police visibility pa. Kasi ang police to population ratio reaction rate 1:818. Pila? Isa ka police action rate sa 818 katawo. Grabe ba? Tiyamakin mo na, no? Kulang-kulang yung action rate ang hila tini nga police force. Tida may augmentation man din nga mga kapulisan nalin sa PRO6 sa Bacolod. Ambot kung ari pa di ko nagkabalik na dito sa regional office, ha? Actually, ang BCPO action rest ang nagpadala dito sa sa Iloilo kay sila to ang naging kinahanglan kay masugot to ya ang ila kini nga mga quarantine restrictions action right. Okay. Kasi ano na siya si Lieutenant Colonel Lester Liada. Nang ang sa stasyon, advise namon nga i-coordinate nila sa barangay man para ang barangay nga nasakupan sa quarantine facility base makaprovide sila sa tanod nila. City, may ara na sila puso. Magaling kay wala ko kabalo kung pilang ginaprovide nila nga personnel sa puso man lao. Oo, amo pa to sa may ligad nga binulan. Abi ko gani ibalik na nila kay maano na sila. Way pagyapon. Grabe ba? Halin sa Bacolod City Police Office, Aksyon, Hida na Bonso. Una sa Balita sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon na Eden Abuso, balita gikan sa BCPO. May lang pagpamati kay Daisy Villiotica, no? May lang pag-monitor kay DC Villiotica sang Bago City. Kag John Carl Mondeya Canyete, no? Kag pamilya Mondeya, kag kay Tatay Pansoy dra sa Sienda na halin, no? May lang pamati sa inyo dra, no? Ayos, sige. Daligid lang aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa problema bala ninyo sa ikayong lawas ninyo. Manti kung kaisang problema naton ga
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:08 na nga tunuras kadtuan tanay si Aksyon na Roger Gotib balita naman sa syudad sang Cadiz no. Ini may kang tanan sa sining van bala nga nagabiyahe bakulod pakadto sa Escalante or nagapadulong sa Escalante bakulod to Escalante ni gurong ruta sini ay no. Sang sining van balaho nagbunggo sa pader driver kag isa ka pasero pilason ibalawon tabing report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon Rex pilason ang driver sa isa ka Nissan van kag ang pasahero sini nga gindala sa gilayon sa mga katapos rescue diri sa Balita Cadiz City Emergency Clinic. Matapos ngayon ang van ang nabunggo sa isa ka concrete nga perimeter fence sa isa ka balay. Natabo ang insidente sa may cruising Lagasan, Barangay Tinampahan, mga alas 6:55 takna sinigit lamang aga sa diin ang ining duha ka mga ining driver kag pasahero ang ginabulong sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic. Ang report ining Nissan van nga Invis 350 nga nagaduag sa puti. Ginapanagyan ini ni Juan Arnando sa Sagay City kag halin dira syudad sa Bacolod magapadulong kung tani sa syudad ng Escalante. Ini ang ginamaniho ni Ilan Dalugdog Iberdin 39 anyos sa gidaan kag residente sang Barangay Rizal sa syudad ng Escalante. Ang pasahero sini nagaisanon nga mo si Leopoldo Manyas y Albarico 34 anyos sa gidaan soltero kag residente man sa Barangay Buena Vista sa syudad ng Escalante. Pahayag sa driver sa kapulisan sa pag-iimbestigar ng dahil Police Staff Sergeant Mark Caranilla sa Traffic Investigation Section nga nawadan siya sa control bangod kay madanlog suno sa iyang dalan tungkol kay inasang aga maulan-ulan ang area sa norte diri sa bahin sa syudad sa Cadiz. Medyo madanlog ang dalan sa bagay nga ini siya nawadan sa control kag nag-apply sang brake apang nag-isi-isi nga sininga sa lakyan pagkatapos dito nagtupagit sa pader na ginapanagyahan ni Ronel Hangartner o kon balay ini sa mga Hangartner. Tungod sini nagupi gid ang iya sini nga panguna nga porsyon sa iya salakyan kay subugman ang kilid tungod kay nagtakilid di pakadto dito sa may kanal padulong dito sa may pader. Ining duha ang suno sa report dikit man maluba ang iya sa ila sini kakantangan apang under observation sila diri sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic. Report giga sa syudad sa Cadiz una sa balita una sa Aksyon. Iri sa Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Roger. Salamat gid Aksyon Roger Gotib balita gikan sa syudad sang Cadiz. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:12 na nga tunuras may lang pagpamati kay Elisa Iligan. Thank you gid sa kay Neil Brian Balawis ga monitor man sa gyapon. May lang pagpamati kuno kay Nong Jolari Bor Gabadan dira sa Puro 4 Barangay Ubay no. Barangay Agisan Puro 4 Ubay Agisan ni Mamaylan no. Sa kay Elizabeth Flores, may lang pagpamati, shout out lang kay Dan Plohinog ni siya nga, tani magpuli ka Dan, sa kabkab kay ginapangita ka ni mama mo, kung sino nakakita sa iya palihog lang paybalo, kung paybalo ninyo ko ang iya nadala, tricycle nga color pula kag motor nga rosy nga pula. Okay, sige. Kay Mike Jan sa Molde Siba may lang pagpamati kag sa mga Buylugan Brotherhood no dira sa Moises Padilla. Salamat gid. Paring Alan Navales ga monitor man si paring Alan Navales. Mario Garay sa Pandanon DSB salamat gid sa imo sininga pagpamati. And Rufino Ira Gabino araman kay si Rufino na dula to ginang mensahe nila mo kay Rufino Era Gabino. Salamat gid no. Thank you gid. Ayos sige. Dali gid lang mga kaaksyon kay kaina sa nga gagali may nag-abot nga mga dugang bakuna ho. Dugang COVID-19 vaccine. Nag-abot kaina sa nga sa probinsya sang Negros Occidental. Mga
vials sang Sinovac vaccine, 585 vials sang Pfizer vaccine, kag ti maestra sinikaman mga 420 ka vaccine sang AstraZeneca. Amo nang nag-abot sa probinsya subong adlaw, no? Sa syudad sang Bacolod may 585 ka vial sang Pfizer kag 2007 AstraZeneca para sa Bacolod, no? Duwa lang ni ka klase gali sa Bacolod, no? Pfizer kag AstraZeneca ang nagabot sa syudad sang Bacolod sining aga, mga kaaksyon. Sige, daligid lang mga kaaksyon, ha, standby yan ay kay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain silang nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa diri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry
sa mga FM stations nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tingin naman amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire pa ito, my part, because the year na nagsulod ko, ito nagdamo din po dito. At that time, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo din sa nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Abulay na bidang pun
Kon kalingawan ang pagaistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nakakatagpak na! Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 28 ang aton sining nga oras. May lang pagpamati kay Jo Marie Formentera kag Jenny Perez sa Binalbaga, no? Si Luisa Bianan Kaungga yaraman ga monitor sa ato sining nga pangalagad mga kaaksyon, no? Kag si Adoracion Rico kag kay Tiray Buot kag kay Tani si Tani, no? Sige, thank you gid, salamat gid sa inyo sining nga pamati mga kaaksyon, no? Sa ato sining nga mga kaaksyon, may yara sang breaking story parti man sa nagahilapit nga eleksyon na sige man ang pagplastar sa mga kauturanta sining nga agaw si Presidente Rodrigo Duterte ginbato na ang endorsement sang iyang partido ang PDP laban blato gin-endorso ini siya nga magapapili bilang Vice Presidente sa 2022 nga national election, no? Tigin bato na gid ni Presidente Duterte bilang Vice Presidente sa Diyan kay kumugin bato niya ti may tendency nga magapapili si Presidente Rodrigo Duterte as Vice President. Pero ti ang presidente sino ayhan mga kaaksyon ng pag-aupdan kay ti Sinday Sara Duterte kung magapapili Vice Presidente o magapapili presidente, hindi man mag-upod kuno si Sara. Ti mayara man si Bungo, ginaduso ni Presidente Rodrigo Duterte nga magapapili bilang presidente. Marusadyano, ti ang matabo sini sa uling adlaw Duterte for President and Vice President Duterte sa Gyapon. Duterte ay puwerte. Sige, muna mga kakson ang nakuha ta karon nga aga sang sining endorsement sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan or PDP laban. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, parte. Sige lang basta nagdugay-dugay pagidman, mga more or less, mga isa pa kabulan kag pila pa kadlaw ang nabilin kag filing na sang COC o Certificate of Candidacy, no? May mga bata nga may mga comorbidities or comorbidities ibutang sa A3 priority group suno sa DOH mga kakson. Mahimo malakip sa A3 priority group sang gobyerno ang mga bata nga may comorbidities, no? Inigin pabutsyag sang DOH Secretary nga si Iko Doke III, no? Francisco Doke III, no? Bisan nga wala gintugutan ang mga bata nga mabakunahan batok sa COVID-19, pwede nang ilakip ang mga bata ninyo dira nga may balatian sa kurason, baga kag iban pa nga malala nga balatian mga kakson, no? Sa karon mayara na sang approved priority groups kangay sang A1 mga frontliners nimo, mga A1 frontliner health workers. Ang A2 amo ni sa mga senior citizens. A3 mga tawo nga may balatian. Kagang A4 amo ning mga economic frontliners. Kagang A5 indigent
populations, mga kaaksyon, no? Di madumduman nga may pila ka mga na-record sa DOH nga mga bata nga natapikan sang Delta variant diri sa Bacolod, daw duha na blamo ka mga kabataan ang na-record nga may Delta variant. Sa bugos nga Pilipinas, ti damo-damo nagawa ang mayara sang Delta variant mo. Sa bugos nga Pilipinas, di natungakon nga nakuha nga information na kay amuning balantayan man luwas sa COVID-19 may mga iban pa nga mga variant, mga kaaksyon, pero sige man ang vaccination sang DOH kag sang iban nga mga local government units diri sa pungsod Pilipinas kay 30 milyones na ka mga Pinoy ho na bakunahan na suno sa report, mga kaaksyon. Naglabot na sa 30 milyones kadamo na actually, pero jutay pa na sa bugos nga Pilipinas ay puwerte. Suno sa kay presidential spokesperson Harry Roque siningaga dapat kuno i-celebrate ang nasambit nga milestones or nadlabutan sa diin sa kadamuon nga 13 milyones diri ang fully vaccinated na. Bilang natapos na ang duha ka mga gin-vaccine kag ang single lang vaccination, mga 13 milyon. No? Ginpayag ni Roque nga isa kadako nga achievements ini ang among kadamuon bangod nag-umpisa lamang ini sa pagbakuna sadtong Mayo 1, no? Sining tuig. Di samtang gindepensa naman ni Roque ang ginahimo nga aktibidad sang gobyerno kada may milestone o kon vaccination ceremonial event katulad sang pag-abot sang masobra 30 milyones nga nabakunahan pa. Tidugang ni Roque ning pagpatigayon man sa among aktibidad ang isa sa mga pamagi nga inganyuhon ang publiko nga babakunahan na naman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa ato sining pangalagad, mga kaaksyon. Nagpasalamat kita sa inyo sining pagpakigupod kag nagaagda kita sa masunod nga programa, ang This Is My Life. Sunod na sa dirigi lamang marugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita, Banat, Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon sa lugar. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.